Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Actual Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 16 na bulan sang Hunyo tuig 2020. Ano ang pagbulubaylo diri sa pungsod Pilipinas kon COVID-19 ang paghahambalan? Anano nga mga lugar ang nagkulokambyo? Alin sa Enhanced Community Quarantine, pakadto sa General Community Quarantine, panaog sa Modified General Community Quarantine. Ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga sa gihapon ang Cebu City ipaidalom sa Enhanced Community Quarantine sugod karon nga adlaw Hunyo 16. Anano ang mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine? Ang pipila sini ka probinsya kag lugar amo ang Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Region 2, Aurora, Bataan, Bulacan, Tarlac, Olongapo, kag Subuman, Quirino. Pipila lang ina nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Sa Visayas, ang sa gihapon ginpaidalom sa General Community Quarantine, Bohol, Negros Oriental, Siquijor, Mandawi City, Lapu-Lapu City, Subuman, Region 7. Sa Mindanao, ara gihapon sa General Community Quarantine ang Davao kag Zamboanga. Ang iban nga nagkalabilin nga mga kaprobinsyanan magapabilin sa Modified General Community Quarantine dalasa na ang probinsya sang Negros Occidental subong dakbanwa sang Bacolod. Amo ini ang binago-bago magalawig ini tob-tob sa Hunyo 30. Amo ini ang pila ka mga binago-bago nga ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte kag magadepende pang iban sa local government unit nga may ara man sila kaugalingon nga mga pagpanaog sang mando ehekutibo. Diri sa siyudad sa Bacolod, anano ang mga pagbulubaylo? Ang pagbulubaylo sa Bacolod amo ining pagpakiginunanon ni Mayor Bing Leonardia kag Iloilo Mayor Jerry Triñas nga magabalik biyahe Bacolod, Iloilo, vice versa. Sugod karon nga adlaw Hunyo 16. So, pabuto naton ang pagbiyahe Bacolod, Iloilo, Iloilo, Bacolod. Amo ina ang pagpakiginunanon upod sa duwa ka mga alkalde sang Bacolod kag Iloilo, Jerry Triñas. Pila ina sa mga ginbulubag-o sugod karong adlaw Hunyo 16. Anano naman niya ang sa probinsya sa Negros Occidental. Ibalik ko ina pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating Size 44 na sa inyo pag-ehersisyo, hindi gin magkalipat ha, mag-detoxify gid. O galia ang pag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo ini sa inyo dugo, nagasilhig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig ini panubo sa inyo blood sugar bangod sang organic compound niya bisin, charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang cholesterol, mataas ang blood sugar bangod sang diabetes, DTX 500 abyan ang sabat sina. Mayo ina nga mabako ng aton lawas, layo kita sa balatian, mabako ng aton immune system, ibato sa anuman nga pamalatian nga mahimo tupa sa aton kalawasan labi na subong nga kadelikado sang COVID-19. Kinanglan mapagros, babako ng lawas sa anuman nga pamalatian, makadipinsa ina ang aton lawas kon mabakod kita. Kinanglan naton subong ang DTX 500. Ang DTX 500 mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, Lasais 46, anano ya ang probinsya sang Negros Occidental, ang mando ehekutibo pirmado na ni Gobernador Bong Lacson. Magapalawig man tubtob Hunyo 30 sang Modified General Community Quarantine sa bilog nga Negros Occidental. Anano ang nabutang sa among mando ehekutibo? Ang tanan nga mga locally stranded individual alin sa Cebu ang bahimo lang pasugtan nga makasulod sa puerto sa siyudad sang Escalante.
ginasulit sa eskalante lang pwede makasulod kag magadepende sa kapasidad sang isolation facility sa siyudad sang Cadiz ang pag-okomodar sa ila. Yin ulo at na sang probinsya. Wala ta kabalo kung magsulubra ang mag-alabot kung wala na lugar butangan sa quarantine facility, wala ta kabalo kung di nini ipamutang. Kung magginutok sa siyudad sa Cadiz, kay ginapabot nga badamo pa ang magpalauli stranded nga mga kauturan naton, locally stranded individual. Ari pagid, ang probinsya nagsiling pagi sa mando ehekutibo ngang LSI halin sa Cebu kag subong returning negrency halin sa Manila kinahanglan magapaidalom gid sa mandatory RT-PCR testing kag depende sa LGO kung sila i-home quarantine o kung ibutang sa facility quarantine. So, ang makadesisyon sini, ang tagsa-tagsa kakabanwanan kag kasudaran sang probinsya. Ang LSI halin sa Iloilo ang ipaidalom sa home quarantine samtang pending ang ila RT-PCR test result. So, home quarantine sila anay. Mintas tanto hindi mag-abot ang resulta. Amo iniya ang kaundan sang mando ehekutibo ni Gobernador Bong Lacson. Sugod karon nga adlaw, tubtob pitsa 30 sang Hunyo, igapaidalom ang bilog nga probinsya sa Modified General Community Quarantine. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19, ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation adlaw-adlaw nagapahibalogid nga nagabaton na sila sang loan application kag loan renewal. Lakip man ang pagpanawagan kung gusto nyo mag-loan sa may pinakanubo nga saka para sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, housing loan for construction or renovation, didto kamo kadto sa Federlip Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Kuntaka sila sa 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila sa federlip17@yahoo.com. Facebook, Federlip Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa Corner Yungque, Dalangoria, La Carlota City. Kontak lang 0908-447-1495. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas A. Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. Loan ka, pinakanubo sa ka, now na. Padulong lang sa Federlip Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Ano man ang preparasyon niya, tiyang syudad sa Bacolod, sa nasiling na, may ara naman. Naka-ready na yung Bacolod sa tanan nga mahimo i-implementar, nagahulat na lang kung ano ang implementasyon sang national kag IATF national. Preparado na si Mayor Bing Leonardia. Ang tanan nga mga guidelines sara na lista na. Ibuyan na lang ini pagkatapos nga makapapanaog sang kung anuman nga mando national kag ang ITF national. Kaya nagadipindi kita sa ila Ginapaprepara na mga ni Mayor Bing Leonardia ang tanan nga mga barangay kapitanes sa pagpati nga madamo ang magpalauli nga mga local standard individual kag returning OFW sa masunod pagid nga mga inadlaw. Di gina-activate na ining Barangay Health Emergency Response Team agud tutukan ang mga LSI kag returning OFW. Base bala kulangon kita sa quarantine facilities sa syudad. Ate, wala ta mahimo kung maginutok kay mga hotel, pension house kag iban pa, siguro ti maobligar nga magpadulong sa pila ka mga bulutuan kag nahimo quarantine facility. Kabay pa nga ang pag-inabot hindi bala dulungan pagkatapos ang 14 dias nga kwarentina, guwa sila sa mga hotel, bulos naman bago. Kaya wala untat ini mo. Ang pagpalauli, dihamak ang nagaingos sa iban nga kapungsuran nga magpalauli dahil sa pungsod Pilipinas sa kahadlok at perteto mo ang arangkada sa ila lugar, sa Amerika, sa Italy, kag iban pa. Kakapugday lang ito yung mga pumuluyo. Ang iban ginakulbaan, luyag magpalauli, samtang ari pa ang COVID-19. Ang bakulod ya, wala tamay mo. Mabaton kagid, kay mando inayasang nasyonal, ng mga OFW batunon gid. O galing nga mula na siling, jutay lang diferensya, koordinasyon lang hasta subong ang kulang. Wala gid mahimo. Maghalin dito sa Manila, sakay sa eroplano, sakay sa vapor, pag-abot sa puerto, pag-abot sa airport, amo pala nga pagsiling at yari 50 ang taga-probinsya, 50 man taga-Bacolod. Wala gid, wala ka mahimo. Ang probinsya gani gasiling niya, nga kung tagadiin mag-abot nga mga OFW, ang tagsa ka banwaya kag syudad amo masugat. May diferensya man jutay kamanti. Wala ta kabalo kung pila pag-abot sa airport, amo palang pagpaybalo. Te kung atoto saya sa Sipalay kag ibang nga lugar, dito pa mahalin na masugat, pila ka oras pa kag magsugat ganganga ang mga OFW, reklamo naman wala kadto.
Jutay nga koordinasyon kung tani may manipisto manabot kung nga nga daw hindi mahatag inasang management sang puerto sa mga vapor kag mga eroplano. Masiling abi sa manipisto tadi ho 200 sa maabot, isa kagatos na sa Negros Occidental, isa kagatos sa Bacolod. Di kundi may preparasyon. Lain niya nga pag-abot diri amo pa lang pag pasiling nga may ari kamo di, may 20 kamo di, may 50 da sa probinsya. Di sala-sala kay kung diin mo ni ipamutang, tanas sala-sala ka kung anong preparasyon mo. Kaysa na siling ko, isa gilang kabagay ang kulang, nga pero ka-importante ang koordinasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Tani tandugon ta paning kay Rizawa. Galing tiya. Wisdom na isang korte. Pamatian ta kunang resulta kay perti kada mo sang nagareklamo. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon Philippine Standard Time, Las 7:01. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upol kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.